Mayong hapon, ako si Gertrude Charlatan. Mag-asawa nga lunsay manunudlo kag ila pito ka tuig nga bata nga babayi patay sang matrap sa masunog ang ila balay sa Barangay Infante Molo, Iloilo City. Si John Sala nakatuto. Nagkinaran-karan ng mga residente samtang ginalamon sang kalayong balay nga ini pasado alas 4 Sabado sang kaagahon sa Barangay Infante Molo, Iloilo City. Madasig nga nagdako ang kalayo bangod human sa light materials ang balay. Duwa ka mga pamilya nag-aistar sa duplex nga balay. Maswerte nga nakagwa ang miyembro sang pamilya Gregorio nga nag-okupar sa isa ka bahin sang balay. Apang makalanusbo naman ang gintangatan sang pamilya Reyes. Pinamusina ang mga salakyan sa gawa kagapamulpog. Abi namon ko may may disgrasya. Pagwa namon gali sir kasunog namon balay. Natrap sila. Kaya ilang alagyan nagilantan niya ang bintana. Huwag man siya sir kagwa. Pagkapalong sang kalayo, nagtampad sa mga bombero ang bangkay sang mag-asawa nga Reyes. Lakip na ang pito ka tuig nila nga bata nga babae nga si Amber sa ikaduwa nga panalgan sang balay. Lunsay manunudlo sa Iloilo City National High School ang mag-asawa nga Julius Reyes, 49 anyos, kag asawa sini nga si Lowelyn, 47 anyos. Ginatudlo nga sa ikaduwa nga panalgan sang balay nagsugod ang kalayo. Base sa investigasyon sang BFP, palyado nga linya sa kuryente ang gidalantaw nga rason sang sunog. Since gintukod ang balay mga 1960s pa, ang electrical line siya amo man gyapon, so daan na gid siya. Then may ginapulaw siya dira nga suga dira dapit nga area. Magluwa sa balay, nasunog man ang salakyan sang pamilya. Naglabot sa masobra 270,000 pesos ang danyo sa ginbilin sang sunog. The city will be supporting them, and whatever they need, we will see to it that we'll find ways and means na ma-support it. Upod kay Romel Porquia, John Sala, Buana, Western Visayas. Mga kapuso, ini ang sitwasyon kaina sang aga sa Iloilo City National High School kung sa diin nagatudlo ang mag-asawang napatay sa sunog. Ang dugang nga detalye sina sa dili lang madugay.